29 ka estudyante sa Sibalom, naglain ang pamatyag matapos nakahaklo ang baho sa eskwelahan. Si Tess Ordales nakatutok. Temporaryo nga ginsuspender ang face-to-face classes sa Iganya National High School kag Iganya Elementary School sa Sibalom subong adlaw. Ini matapos naglain ang pamatyag sa ginabanta 29 ka mga estudyante nga nakahaklo sang baho. Sa 29, duha diri ang mga estudyante sa elementarya. Suno kay Lola Dory nga nagabaliga mismo sa kantin sa elementary school, pasado alas 9 pa lang kay nasang aga nakapanimaho na sila sang bayabas sa lugar. Nakibot na lang ini sang nahibaluan nga may mga naglain ang pamatyag pati sa high school. May nagsuruka, nagsakit busong, may nalipeng. Di amo to ang ginuna rito dara sa Ramon Masa sa may Sibalom, sa Banwa, ang mga bata. Tapos ang iba, first aid anay dyan sa gym. Suno naman sa kagawad nga isa sa mga nagresponde sa lugar. Baho kano daw na tanda daw parehas makano nga. Daw baho nga kuno abi tanda lang body odor daw bayabas. Nagtawag tanda kang ambulansya para rescue tanda. Ginatutukan na sang Sibalom MDRMO kag PDRMO Antique ang impormasyon nga may nag-spray sang kemikal para sa palay sa palibot. Confirm na siya ganyan nga natabo. Nakita dito nga botelya ka chemical dito. Pero naulak po official nga report nila. Mang gina-verify pa ang allegation na may chemical nga nakita dito. 21 na ang gindala sa Ramon Mazas Senior Memorial District Hospital. Ginaobserbara naman ang 8 ka mga estudyante sa barangay gym. Tess Ordales, Western Visayas.